Patay na sa nasapuan sa sulod sang kubo ang lalaki nga caretaker sang fish pond sa sitio Bulod 2, Barangay Pulao, Dumangas, alas 4:55 sang hapon, Pebrero 10. Ginkilala ang biktima nga si Joe Marie Torres, ginabanta na edad sang 30 kag residente sang Barangay Cabilawan, Barotac, Nuevo. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Major Ken Albert Lepsia, hepe sang Dumangas Municipal Police Station, ginpayag sini nga Pebrero 9 pa sang ginpatay si Torres bangod may nabatian nga lupok ang mga nagapuyo sa lugar. Apang bangod nga nagainulas sang gabi sa tong Pebrero 9, nagsulod lamang sa pinsal sa mga taglugar nga ang lupok nga ila nabatian amo ang mangga nga nahulog sa ato. Tapang sang Pebrero 10 na sang hapon nasapuan ni Jeffrey Tanyagras tag-iya sang fish pond nga patay na sa sulod sang kubo si Torres. Dugang pa ni Lepsia nga antes pa man natabo ang krimen, nabatian pa si Torres nga may kaistorya sa iya cellphone kag nagaaway, apang hindi matagan kung ano ang rason sang ginaawayan kag wala mahibaluan kung sino nga persona ang kaistorya sini. Na-recover naman ang 3 ka bala sang 12 gauge shotgun sagwa sang cyclone wire nga nagaserbe nga gate sang kubo. Samtang may persons of interest naman ang Dumangas Municipal Police Station sa natabo nga krimen. Mga ka-K5, sa ini nga gamay nga payag-payag diri sa may Bulod 2 sa Barangay Pulao sa Banwa sang Dumangas, nasapuan sa sulod nga nagahamyangon ining si Torres nga wala na yasang kabuhi, mga ka-K5. Pero sa subong padayon pa ni nga gina-investigate sang Dumangas Municipal Police Station kung ano gid ang motibo sang krimen kag kung sino ang suspect nga nagtiro patay sa kay Torres, mga ka-K5. Kag based man di sa pag-interview naton sa nakasapo no sa kay Sir Jeffrey nga ang ulo sang victim ara na dito, mga ka-K5, naka posisyon kag wala na yasang kabuhi. Well, he was just lying in his hut. Kaya may kubo-kubo siya. Although not conclusive, we are yet to dig in sa follow-up investigation dito sa area. Basi mga grudges siguro motive. Okay. May persons of interest? Mayroon makita ma'am, persons of interest. Mga pila, sir? Probably mga 2 ka anggulong ginalanta natin. Live dere sa Banwa sang Dumangas, ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.